positibo sa sexual abuse ang 18 anyos nga si Candy Tabanda nga nasapuan nga wala niya sa kabuhi sa sulod sa iya kwarto dito sa may barangay Ingay, Tubungan sadtong Hunyo 17 mga ka-K5 kansang sinino or Hunyo 19 ginpaidalom na sa autopsy examination ng bangkay ni Candy kung sa diin sunog niya sa kay Dr. Owen Tibakin ang amuhang nag-autopsy sa bangkay sang biktima nga may ara sila sa nakita nga 4 ka hematoma wounds sa ulo sang biktima laging tuga sa pagkasumbag mga ka-K5. Sunod pa kay Libakin nga madamo sang traumatic injury sa hitsura sang biktima kag ang nakita nga mga scalp hematoma ang secondary sa anuman nga hard blunt object. Apang bangod nga wala sang open wound ang biktima, napatay ini bangod sa pagsumbag sa iya ulo sa makapila ka beses. Positibo naman sunod kay Libakin nga gin sexual abuse ang biktima kag may senyales ang anal abuse apang wala sang may nakita nga penetration sa anus. May mga gasgas naman sa kamot, tiil kaguya si Candy sa din hindi ini compatible sa self-inflections. Samtang dugang pa ni Libakin nga posible nga kaagahon ginpatay ang biktima. Madumduman nga nasapuan si Candy sa iya kwarto nga wala na sang kabuhi kag wala man sang suksok nga idalom nga panapton sa barangay Ingay, Tubungan pasado alas 5 sang hapon, Hunyo 17. There are so many traumatic injuries noted at the face. Dason pag open sang head may mga scalp hematoma which is secondary to any hard blunt object. Positive sexual abuse. There are signs also of anal abuse. So may signs nga may anal abuse pero wala hindi makita ang penetration sa anus. Ini si K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita sa Bisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. News is brought to you by. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.